Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gawa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Inibagod nagakatemtar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Lutoon sa maayong pagkaon, ilabi na ang karne, manok, itlog, kag mga seafoods. Sa pagluto sa mga pagkaon nga may sabaw o konsarsa, pabukalan, kag paturon nga nagalabot ini sa 70 degrees Celsius ang temperatura. Bago kaunon, initon sang husto ang mga nabilin nga mga pagkaon o konsudan. Taguon ang pagkaon sa husto nga temperatura. Hindi pag-ibilin ang naluto nga pagkaon sa ordinaryo nga temperatura sa sulod sang 2 ka oras. Ibutang gilayon sa refrigerator ang luto nga pagkaon kag mga pagkaon nga madasig mapanos. Ipabiling nga mainit o kung masobra sa temperatura nga 60 degrees Celsius ang luto nga pagkaon, bago ini ihanda sa imo pamilya. Hindi pagtaguon sa madugay ang pagkaon, mangin sa refrigerator. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang una nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized,
numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. Yari na naman kita sa ating pag-ulupdanay every afternoon, every 2 o'clock. Diri sa kahapon lamang program sa Welcome na sa KLP, mga kabombo. Kumusta gali ka mo for today? I hope healthy ang tanan, not just physically, but especially mentally. Bado dadamo gini naga-suffer sa aton sa buong mental health problem. Muna ganino, panghaboy ang mga worries, ang mga stress dapat in the first place wala gali naton inayagi na pang-entertain. So, kung may ara gahatag sang stress sa inyo, walk away. Di ba? Hindi lang kami mag-walk away diri, no? Sa kahapon lamang program sa inyo nga pag-upod sa aton every afternoon. And please, sa mga istorya ninyo dira, paligid nga ma-share nyo na ina, paki-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat sa gihapon ang inyong mga kasaysayan and ipadala nyo lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Friday na kita. Wow! Umpisa na long weekend, ha? It's August 23, you're with Tita Regine. Ari ato na bahanan para sa inyo tanan from Dante Beryong. Kabuhi, sang kabuhi ko. Welcome sa kahapon lamang program. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga duka. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagbutlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon kagipuson. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi
sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Dante Beriong, kabuhi sang kabuhi ko, and your stories are the life of this program. Gani email na ha sa inyo pag-enjoy sa inyong long weekend. I hope included man dira ang inyong pagpungko kag pagsulat sa inyong mga istorya. Again, you can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or kamayin pa rin. Pwede. Kag ipadala lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Let's start na sa pagbasa sa ating mga istorya. May-ari kita the story ni Capricorn. Dear Tita Regine. Una sa tanan, maayong hapon sa imo, Tita Regine, kaysa nagapamatis ang siningang programa, kahapon lamang. We can't appreciate how hard life is unless we experience it. This is Capricorn, Tita, nagbabalik to share sang una ko nga pag-abroad. Year 2010, Tita, nag-decide ako nga mag-try abroad. Kaya wala man napalad ang first try ko sa pagkuha LET examination. Tungod bunso ako, Tita, sa 5 ka mag-ulutod. Sa ako nakapabor, in short, paborito ka nanay, Tita. Tibalaan ko man mag-obra, pero hindi gid sanay sa mga mabugat. Kaysa nadumduman ko ta, sunod-sunod lang ko kag tabid-tabid sa buli ka nanay ko. Tiyang baka magulang ko, grade 3 na ko ta, pero nagatiti pa ko. Nagabot ang adlaw nga malakat na ako, excited kay first time nga makasakay sa eroplano. Nakulbaan kung ano ang maabutan ko. Naglupad lang ko ta na ni isa nga seminar kag medical test, wala kay tourist ang akon nga visa. Pero subong, damo na requirements antes ka makalupad sa ibang lugar. Pagabot ko, happy na ko kay tinakita ko na ang tag-as nga buildings kag wala traffic bisan damo-damo ang salakyan. Nakasay ko sa self ko tanga, this is it na talaga. Start na ang kabuhi ng katulong. Sa una, okay lang ang sitwasyon, kaya lang ang trabaho. A week later, didto na nag-umpisa, Tita, ang kabuhi nga miserable. May 4 dogs, thousands fish, kag 8 adult persons, tapos 4th floor ang balay, kag may rooftop pa. Ang mga ido, 3 days per week dapat igwa. Ang fish, every day, change ang tubig sa tangke. Maliban sa pool nga once a month is land tubig, kag tinluan. Langoy-langoy ka isda, langoy-langoy upod ka isda, dalaligo ta Familiar ka na ta sa arwana? So, amo ng isda nga ginaalagaan ko ta. May yellow, light pink, kag red. Tapos, gina-compete nila. Tada Bauta, ang pinaka-old nga fish nila, napatay. Kaya naubusan tubig. Kaysa pagaduro, kaubra ko, nalipatan ko butangan. Ti sobragid isa ka baso nga luha ako ta ang nagwa. Hay, ang ginapanghambal na sang amo ko hindi kita na makaon ka ayam. Umpisa ka to, waay it adlaw ta, nga hindi ako mabuyayawan. Kag waay man it adlaw, nga hindi ako maghibi. Diri ko na agyan ta, nga nagakaon, nagahibi. Basi pati na luha, kag sipon ko, ay ambot, dala na lang to So nakatuon man ko mag-inom kape ta, bisan sobra kapait. Tinag-isip ako, singko amo ni kabudlay, mangita kwarta, ay, kung ano na lang da, no? Hindi magwa sa akon. Kung may bad, may unforgettable man ako.
Tita Regine nga na again. First day off ko ta, nagsakay ako sa public bus. Tapos may card si amo, ginhatag kanakan. Inugplite ko kuno tita. Ako nga nag-feeling nga kamaan, why na ko nagpamangkot kung paano gamiton. Pagsaka ko sa bus, gintao ko sa driver, why natagin baton. May gintudlo siya. Tapos may nakita ako sa gilid, gindikit ko ang card, pero hindi magbaton. Tita, nabuhayan ako. Tapos damo nagapila sa likod ko. Why gitakon kamaan ta? Nasala akong gimbutangan. Naakig ang driver ta, pero nag-say sorry ako with a smile Ang iban pagkamanol nadaragid sa iba na lugar. May isa pa gid ta. Ginsugo ako kaamo ko, bulon sa piyak nga karsada ang darana. Kay ang balay nila sa gilid lang ka highway. Tapag kita ako sa amo ko nga didto nagahulat sa akon, nagtabok lang takon ta nga do pareho lang da sa aton karsada. Samtang gatabok ko ta nabatian ko ang pip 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 pip. Kasarakyan ta nga hindi gid na maguntat. Pag-abot ko sa gilid ta, ako pa ginakigan ta kaamo ko, high violation. Nagalita kung magtabok na nga wala sa pedestrian lane. Pag sa probinsya ta naghanggod, ay nagagwa kita na ang pagkamanul-manul. Apisar amo na ang naagyan ko nga kabudlay sa obra. Natapos ko man ang 2 years, kag nag-recontract pagid. Sa sulod sang 2 years ta, ang akon kuko, amat-amat kapatay, kag ang akon tambok, amat-amat man nga nagakatunaw. Sa 55 kilos, naging 47 na lang. Hindi man sila dalok sa pagkaunta, kaso too much work lang gid, kag budlay. Bugat ang obra. Year 2012, nagbakasyon ako for 3 weeks. Naluoy si nanay ito. Kay perte na kuno ako kaniwang. Kag halos makakas na akon kuko tungod sa chemical na nga ginagamit ko sa fish pond. Nagbalik pagid ko ta, pero 6 months na lang ang nakayanan ko. Kay nagka-diferensya ang mata ko ta. Kag say ka doktor, need operahan? Kay ang puti naging pula na. Kag hindi na ko makakita. Nag-decide na lang ko ta mapuli. Kay basi mabulag pa ako kung sugihon ko ang obra. Pagpuli ko, nagdiretso ako sa doktor sa Iloilo. Tigang findings, sore eyes lang. Tapos may infection na nga malala tungod sa chemical sa isda. Kagkulang sa tulog By the way, tita, Singapore gali ang first nga country nga kung sa diin nakipagsapalaran ako. Naabutan ng 3 months ang akong rest kag nag-okay ang mata ko ta. After, nangita naman sang iba nga applyan nga pwede applyan ta. Or iba nga lugar nga pwede applyan. Sa subong, ari na ko sa Hong Kong. Sa sunod ko naman nga letter ang Hong Kong taa kay dumalawig-lawig na. So salamat sa pagbasa. Again, this is Capricorn. Wow, mo gid na no, kung diri sa Pilipinas sa inyo balay, solo senyorita ikaw, prinsesa ikaw, kay nag-desisyon ka gid nga mag-try nga mangin OFW. Dito mo gid na realize ang kalayoon sang imo nga kabuhi. Kun diriya pag gusto ka oras ka mabugtaw, pwede ka palangga angga-angga kay nanay mo na luto iko amo ni gusto ko nga kaunan ay ti pwede na yan pero didto no way. Tapos tama pa kabugat sa mga trabaho nga ginhatag sa imo gali tanan. 3 ka ido imo. Tawo imo, pati isda imo. Bamayo lang no, kay tinaumpawan pang imo nga mata, kung nagdugay kapag ito siguro, basi mas naglala pagid. It's good. It was a good decision. Nga nag-decide ikaw nga magpauli diri and then magpa-check up sang imo nga mata. Kay kung nagsigi ka lang to, most probably basi kung lalagid ana abtan sang imo nga eyesight.
Plus, kita mo, ang imo nga mga kuko, siling mo gaamat-amat na kalamatay. That's too much. Paglimpyo, ba sang ilang ginatiniran sang isda. Kag hindi lang yan basta-basta nga isda. Arwana, gali na yan. Wala ka mahal sila, no? Doon mo ng koy. Well, anyway, kung nagapangita kita, no, sa aton nga kapalaran, and if that is what we want, di tiisin, di ba? But I'm sure sa tanan-tanan nga mga kabudday nga imo nga nasalapuan dito sa first country nga imo nga ginaobrahan, damo-damo ka man sa mga learnings, damo-damo ka man sa mga realization, and most of all, nangin wiser kagid, kag damo nga wisdom ang imo nga na-earn. Plus, dito mo mas naintindihan kung ano ang ginatawag nga pagkadto sa abroad, kag ano ang ginatawag nga pagtrabaho dito, kag kung ano ang ginatawag nga pagpangabuhi sa malayo nga lugar nga ikaw lang isa dito. Anyway, thank you so much, Gid. Tiwala to naton. We hope nga lighter na ang trabaho. So, ara ka na sa Hong Kong. Sige, keep us posted, ha, Capricorn. Thank you so much, Gid. It is now 30 minutes after 2 o'clock. Magapanubalik ang KLP with Tita Regine. Pagkatapos ng sa pila ka may importante nga mga pahibalo. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyante nga Ilonggo nga nagsulod sa import kag export industry. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Kagasto gid bila sa imo adlaw-adlaw kag feel mo gid pirmi ang petsa de peligro bangod nga wala na gid unod ang bulsa. Gamita ang imo bulanan nga spending habits, amo man ang imo bulanan nga take home pay agud nga makasat ikaw sang budget nga imo gid masunod. Wala man sang pulos ang istrikto katama nga budget kaangay sang indi gid pagkaon-kaon sagwa. Apisar nga naandan mo na nga naga-take out ikaw 4 ka beses kada semana. Sa malipot nga pulong, himo ka sang budget nga nagasanto man sa imo nga lifestyle kag spending habits. Dapat nga himuon mo man nga inspirasyon ang imo budget para makaangkon ikaw sang bag-o nga mga hobby, kaangay abis sang pagluto sa sulod sang balay. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon.
Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga kadasigon. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tiyon sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong nga lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs o kun LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si De la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni De la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De la Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo nga mo ang nagbiyahe sa Iloilo kag Negros. Ang duwa sini ka barko nga Don Esteban kag Don Isidro ang ginpasad pa sang Frederick Krupp Germania Shipyard sa Kiel sadtong 1939 kag gingamit bilang troop transport para sa US Armed Forces sa Pacific Theater sang World War II. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sa... And next story is from Black Widow. Dear Tita Regine. Good afternoon sa tanan nga mga listeners, senders, kag sa tanan nga mga nagapamati subong. Ilabinigid sa imo, Tita Regine. Salamat sa pagbasa mo sa akong mga sulat. Ang sulat ko today, parte sa akong yung second son, nga si Nonoy. Sa Mindanao siya natawo. Sa lapsag pa na siya, masakiton gid man siya, kag maniwang. Kag isa ka bes, naatrasar pagpadedi ko sa iya. Doon nagturong ang iya nga mata. Nagdako siya nga daw malnourished tungod sang kapigaduhon. Kay palahubog ang ila amay, kag ako wala man obra. Sa nagdako na siya, nagupod-upod si Nonoy sa mga bata sa amon, gapamugon sila, bisan wala siya maanad. Gapanghilamon sa kamaisan, inidas tag 4 pesos, ang 100 meters. Mga 7 years old siya. Ginapangita ako kung madula siya, kag may makatudlo sa akon, at toto sa kamaisan si Nonoy mo. Nagupod guro sa mga bata ng hilamon. Ginatawag ko siya, gatindog siya, kagatupong-tupong sila kamais nga hybrid, yellow corn. Damo taping niya, naluoy gid ko magtulok sa iya. Hambal niya, ma, tapuson ko lang 2 cup ko nga 3 ka idas para nga may 16 pesos ko karon. Balunon ko sa school sa Lunes. Hambal ko, mainit na. Tungod mahina ialawas, ginatrangkaso siya kung mamugon. Ginapadoktor ko sa banwa. Hambal ko, hindi ka manghilamon kay kulang kinitaan mo sa imo antibiotic. Sa ulihi, kapanigpot na lang siya kabunga kamais kung matapos ma-harvest sa amon. Sa amon to, panaghaw mais o panala. Amo na, no, ang tawag. May gapamakal kasinalaan nga bilog nga mais. Mapisan nga bata, mangita kwarta. Sang high school na ina siya, kay wala pa man harvester nga machine. Tawagid ka pang harvest ka mais. Nubo kamot, hindi kahakop ka hybrid nga mais kay kadalag ko. Di ginabuligan ako ni Nonoy sang pulo ko ka 100 meters nga idas. Ginapanitan sa puno ka mais, wala ginatapas. Kay mahinay kami nga duwa, igo namon matapos hapon na. May 100 pesos kami nga suhol, kay ti sinako bayad katag iya. Napanita na mais, sulod sa sako, tahion, kag hakuton katag iya, tag 10 pesos ang sako, pulo ka pesos. Year 1990 up ato. Ang iban kay sagad mag-harvest, tag 20 ka idas ila tukap,
200 pesos ila makwarta. Kag taguri lang, finish na sila. Damo nag-idol kay Nonoy sa high school. Kaya ang itsura niya, may pagka-Koreano, medyo. Neat magbayo, kag mabuot, wala bisyo. Gahandom gid ako nga makatapos gid siya sa pagtuon. Sa ilang nga 3 nga anak ko, pinasahi gid si Nonoy. Gabuli gid na siya sa akon, kag may katungdanan siya sa simbahan. Bale, leader siya sang youth. May future gid ni siya, no? Ining si Nonoy. Unlike sa iya magulang nga may pagkadungol, mabago sa self ko. So sa 4th year na si Nonoy, nag-transfer kami sa Antique kay nag-teach ko sa School of Midwifery sang tiya ko as part-time teacher. Nalipay ko kay magamit man ang tinapusan ko kag makaka-income man ako paagi sa teaching. Bisan barato sweldo kay ara didto si nanay kag si tatay. Night school sila ni Toto nga magulang ko nga anak, classmates sila ni Nonoy nga manghod niya. Kay magna 9 years ang magulang niya sa high school. So, dito nag-adjust kami sa amon kabuhi nga wala akon bana. Binayaan namon. Siyempre, culture shock kami sa iban nga lugar. Pero, affected gali ang 3 ko kabata sa bag-o nila nga environment nga hindi ako aware. Ga-struggle sila. Ang agot ko nga babae, grade 6, dito man nag-graduate sa Antique. Bago ko graduate sa maestra, kag-ara pa ako sa peak sang ako niya teaching. Hindi ko malipatan ang hambal ka estudyante ko sa akon. Genprangka niya ako sa ila dialect, nga hambal niya, ma'am. Andot nga permilang gamugot pag ginhawa mo ka namon. Kinakadlaw ko. Wala ako kapangakig. Normal o natural namon maghambal, high pitch ang tono. Abi nila akig ikaw sa ila kung maghambal ka. So, siling ko, friends kita sa Sagwa School. Sa sulod room, maestranyo ko sa English, Filipino, Philosophy, Life and Works of Dr. Jose Rizal. Mga minor subjects nyo. Kag PE nyo sa swimming, hindi ko ya kabalo maglangoy. Kamu sa God pagid magpabata, hindi ko na kabalo. Enjoy man ko sa ila. Didto, kay ti matinahaon sila. Ga FB kami, subong, sang ara na sa Sagwa, ng mga estudyante ko pasanto. So, hasta diri na lang ang sulat ko, Tita Regine, sugpunan ko next ko nga letter. Ang twist, kag downfall, sang life namon sa Antique, nga si Nonoy Gid ang affected. Salamat Gid, ang matinahuron. Black Widow. Well, basta gani mag-relocate, no? Ang isa ka family, mag-change residence, mag-silo sa eskwelahan, ang mga kabataan, the first to be affected are the children. Kaya sa ilang yang nga isip, budlayan gina sila, no? Siyempre, kibayaan to nila, ang ilang mga old friends, and they have to start again, nga mangita sa bago naman nga mga set of friends. Tapos, especially budlayan sila, no? Kung if they are the shy type. Tapos, syempre, ma-adjust sila sa language. Kaya tilain man ang language na inyo ang ginhalinan. Ma-adjust man sila, no? Sa standards ng school. So, that's very normal. Nga tinagahambal ikaw nga affected gid sila. Kag grabe ang ilang mga struggles. But you being there with them, dako gid ang imo nga mabulig sa ila, no? Sa ila nga pag-adjust sa bag-o nga environment. Through time, no? Sa amat-amat lang gid. Maka-adjust gid ang imo nga mga kabataan, and even man ikaw, hindi bala? So mo nagaling imo nga mga times dito sa Antique nga ikaw nagamit mo gid ang imo nga kurso nga naka-teach ikaw dito, but now, no, dira na ikaw sa isa ka hospital nga nagatrabaho. Anyway, each of our children is unique, so hindi naton mahambal nga ang ini nga bata kuya dapat doon din natin dapat nga i-compare, no, because that's very unfair nga i-compare ta ang one child to the other kay kabalog kita nga kada bata
is unique. Kag kada bata may ara nga gift nga iya, kag may ara nga talent nga iya. It's just a matter of time, no? Finding out kung ano ina. Kag bilang parent, makabulig ka gid sa imo nga mga kabataan. Anyway, thank you so much kids sa imo Black Widow for this story nga gin-share mo sa amon sa sining nga hapon, 47 minutes after 2 o'clock. Magabalik kita with another story, hopefully. And this time from INBI sa pagbalik naton diri sa kahapon lamang program. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan para mangin safe kag healthy ang pagkaon sa imong pamilya. Maglikaw sa tuman ka matambok, maasin, kag matamis nga mga pagkaon. Basahon sang maayo ang label sa mga balaklon kag i-check gid ang ilang nga expiration date. I-check sang maayo ang ginabakal nga karne kag isda agud makalikaw sa diarrhea kag food poisoning. Likawan naman nga magbakal sa mga unlabeled kag ginrepack nga mga pagkaon. Kung ginrepack gid man ini nga mga pagkaon, kinahanglan nga mayara sa gihapon ini sang husto nga label information. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtener sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist. And let's go straight sa letter ni NB, Dearest, Tita Regine. Maayong hapon, all staff and members of Bombo Radio Philippines, sa imo, kag sa tanan nga mga listeners and mga lovers ng KLP. Tita Regine, karon nga hapon, may i-share naman ako nga istorya sa kahanginan sa mga maukod nga nagapamati sa ining program. Sa isa ka adlaw, nagadali ako, nagapanaw. Nakita ko sa unhan ang isa ka babae, nagadalagan, may dara nga barakol.
Sang malapit ron, nakilala ko nga si Cha Malinggali. Gipamangkot ko kung sinong iya ginalagas nga bakulon. Tiyang sabat na, ang sarawayon ko nga apo. Ginambalan ko nga maligo ron, mamahaw kag mag-eskwela, pero nagasabat nga hindi tana, kag dumalagan. Manakon ka na, Cha, hindi ikaw ka basi ikaw makasandad kag matumba. Patawhayi, estoryahi ang bata kung daw ano ka-importante ang pag-eskwela. Palawiga ang imo pasensya. Way paran makaintindi sang ginabuhat na. Nagakinahanglan paran sang proper guidance sa mga ginikanan. Abi mo, nabasahan ko from God's promises to you, nga kung ikaw na aburido, kalma lang and think about the Lord. Kinanlan mo nga magsalig sa iya and be good. Live in the land and be safe. Pangitaon mo imo happiness sa aton nga Ginoo. Kag ihatag sa imo ang ginapangayo sang imo nga tagipusoon. Kay kun imo di nga sundon, way kagid it perdihon. Ihatag ang imo kaugalingon sa Ginoo. Isalig sa iya ang imo problema, kay buligan ikaw niya. He will make your righteousness shine like a noonday sun. Mangin pasensyoso kag maghulat sa aton nga Ginoo nga mag-akto, maghulag. Don't be worried about those who prosper or those who succeed in their evil plans. Kung imo di naman itugyan ran sa Ginoo, hulat ta kag magampo nga siya gid ang makaakto. Don't give in to worry or anger. It only leads to trouble. Those nga mga nagasalig sa Ginoo will possess the land, but the wicked will be driven out. Psalm 37 verses 3 to 9. Be patient then until the Lord comes. Lantawa bala kung ano kapasensyoso ang farmer as he waits for his land to produce precious crops. Nagahulat siya patiently for the autumn and spring rains. Gani ikaw man, be patient, keep your hopes high, for ang adlaw magaabot gid, kung sa diin, magaabot man ang Ginoo. The Lord's coming is near. Do not complain against one another, so that God will not judge you. The judge is near, ready to appear. Remember the prophets who spoke in the name of the Lord. Himuon naton sila as examples ng patience, endurance, under suffering. We call them happy because they endured. Sila ang nag-agwanta. Tita Regine, kag may isa ka balo nga tatay, nga daw ay gidit pagpalangga sa iya 3 ka kabataan nga puros lalaki. Tama ka pintas. Gamay lang ang diferensya, kag iya dayon patupan ang iya kabataan. Sa pangidaron nga pulo, 12 kag 13, ang ilang nga mga edad, nagdesisyon sila nga 3 nga maglayas. Tungod nga waay na sila makaagwanta kay Tatay Nanda. Nagpanaw sila nga 3 sa kagabihon, likom sa ihibalo sang ila tatay nga hubog. Nagapanaw sila nga waay padulungan. Nagadulog sa kakapoy kag magpangamuyo sa Dios ng Espiritu Santo kag magsambit man sa ila nanay nga buligan sila, tuytuyan sila sa ila panglakaton. Makakita sila sang tawo nga makabulig kananda. Nagasigi hibi ang kamanghuran kag nagasigi tawag kay Nanay Nanda nga tuytuyan gid sila sa husto nga dalan kag sa maayo nga kapalaran. Ginkaluy-an sila ni Lord kag ginsabat ang anda pagpangamuyo. Banag-banag ron sa kaagahon. Nakita sila nga 3 ni Mang Teryo sa dalan, pakadto sa iya uma. Ginpamangkot ang magulang, kundiin sila makadto. Nagsabat ang kamanghuran, nga waay sila kahibalo. Kag nagreklamo nga tama rugid ang anak kagutom. Naluoy si Mang Teryo, kag gindala sila sa ila balay. Maayo na lang, bag-o pa mahubsan ang tinigang, kag ginpakaon sila nga 3. Ginbutangan lang nila sang tubig kag asin ang kanon kag magkaon. Kay waay pa makaluto sang sudan si Aling Nena nga asawa ni Mang Teryo. Nagistorya sila kag ginadoptar nila ang 3 ka bata. Swerte gid kay bawas ang mag-asawa.
sa marayo nga lugar nga waay matultulis ang ila tatay. Nalipay ang mag-asawa nga ang pag-abot sang 3 ka bata hulog sang langit sa dugay na nga paghandom nga makaanak sila. Kag nalipay man ang 3 ka kabataan, ginkabig sila tunay nga mga anak. Kag ginkabig man nila si Mang Teryo kag Aling Nena ila tunay nga mga ginikanan. Ginbakslan sila sang biste, tsinelas, kag ginpaeskwela sila pag-abli sang klase. Samtang ang ila tatay, nagtiyog-tiyog kag magpamanila, waay na niya ginpangita ang 3 ka bata. Otro man ang isa ka tawo nga nagamaoy, nagainom sang whiskey kada hapon kag kun mahubugani, tama kagahod. Distorbo sa katulugon sa mga tao. Hapit gani lampusan sa isa ka kagawad, kawaay nagapati kung sa wayon. Kung di ginpatulog sa barangay kapitan sa Barrio Hall, makaduha na siya ginwarningan nga kung hindi pa siya magtarong, ipapreso dulang tana sa banwa. O kung hindi ron tana sa baryo pagpapuyon, tuya tana sa bukid, nga waay kasilingan nga disturbuhon. Ilam lang, kay permi man nagapromesa nga hindi ron magliwat, nagakorto man ang liog sang kapitan, dumuubos kuno ang iya pasensya. Ginpautwas na ran nga problema sa amon barangay assembly para makamaan ang tanan, kagang akon panugdaon, nga hindi siya magpa-stress. Every problem has a solution. Pwede man siguro mag-imbitar kita sa speaker every barangay assembly for guidance and proper implementation of barangay ordinance. Para ang kada isa, makahibalo sang husto kag dapat himuon para malinong ang pagpuyo sa mga tawo nga may cooperation, understanding, and love above all. Kung waay ikaw panunot kag pasensya nga leader, hasta ikaw ilagubon. Kag abi ninyo, delikado man ang ginatawag nga impulse at a moment. Tungod sa impito, masumbagan mong isa ka tawo. Kinahanglan dyan ang self-control o si saagid anay ang situation. Hindi ka lang manumbag diretso kay hindi ran mayad o husto nga makasulbar sa problema ninyo. You have heard of Job's patience. And you know how the Lord provided for him in the end. For the Lord is full of mercy and compassion. James 5 verses 7 to 11. Amo na ang manaming pagtulunan, ginpromesa sang Diyos sa aton tanan. So thank you, Gid. Tita Regine, mabuhay kita tanan, kagang KLP. May God bless you and your family. Yours truly, Inbi, sang probinsya, sang Iloilo. Inbi, thank you so much, Gid, sa mga super inspiring nga mga istorya nga imo, Gid. Na ginashare din sa aton na wala kang kawadaan, no? Sa mga beautiful nga mga stories. That is because you are so rich and experienced and at the same time, nakabuligid, no? Ang mga friends mo sang una, mga nanging estudyante mo sang una, nga ilang mga stories ginashare mo diri, plus other stories pa, Gid, nga imo nga madumduman. So, thank you very much, kids, sa imo. Kamu dira mga kabombo, kaangay ni NB in your free time, pwede, Gid, no? Nga magsulat lang ang magsulat sa inyong makasaysayan. And then, i-email na sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Sa gihapon pa di isulat, kag ipadala lang sa kahapon lamang program. DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Everything is set para sa pag-interview sa kay senior citizen Boaso. Siya ang aton diri nga mga bisita, siya ang magpag-interviewon being our winner last week. So maraming salamat sa inyo. Standby na sa inyo paborito nga mga dramas after sa KLP, Tuyang, Ermitaña, Provincial Jail, and Dear Diary. Sa gihapon ninyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you then. Salamat, Kid. Good afternoon and God bless.